tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Lunes na kita, Mayo 16, tuig 2022. Aksyon Hotline. Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan, ilabi na sa mga kaaksyon naton sa bilog nga riyon size diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod nga nagatutok na karon nga aga. Welcome to the show. Amo man sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na via online. Aksyon Hotline. Mga nagamonitor paagi sa Facebook kag YouTube, good morning sa inyo tanan-tanan or good day. Anuman nga oras inyo ginamtangan, kabay pa okay lang ang inyo sitwasyon. Aksyon Hotline. Aksyon are tayhupon checking in until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline. Mas nami pagin nga magluwas sa inyo pagmonitor sa Facebook kag YouTube. Kung inyo ma-share kag ma-like ang tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod, mas nami pagid ina. Aksyon Hotline. Oy, sa mga basketball enthusiasts, no? Subo-subo ni sa mga fans ng Milwaukee Bucks. Kundi sila ning nagligan nga tuig nga naging kampiyon kung basketball ang pagambalan sa NBA, pero this year daw gid sila makatibawas batok sa Boston Celtics. Kaina actually sang kagaon ng ampanggo diri sa aton sa Pilipinas, pero ti sa Amerika gin patigayon ini ay perdi ya, no? Nalutos ang defending champion nga Milwaukee Bucks. Nga kung nagdaog tani sila kundi Eastern Conference Finals dayon. Aksyon Hotline. Why gid sila ga-expect nga malutos sila? Dominar gid, grabe nga mga 3 points. Ang galing kay kaina, hindi man ta pwede nga magpulaw gidala ka bantay balasang hampang. Kaya alas 3 ang kagahon kung sa Pilipinas ang hampang, tinug-tulog pa na iya. Ti perde sila sa score nga 109-81, no? Amo na sa home court sang Boston Celtics ginpatigayon ang hinampang. Aksyon Hotline. Tiway na si Antetokounmpo, no, and the rest of the gang. Way pangalan kampang si Middleton, ti amo to ang reason nga nalutos sila, no? Nadula na kag eliminated na sila para sa semifinals. Actually, semifinals ng NBA inangguan niya. So, ang Boston Celtics, after sila magdaog, kay nagdaog sila, and then, ang next in line, among inkwentrohon nila for Eastern Conference Finals, ang Miami Heat. Ti ang Miami Heat, ang ilahid coach, ti ang kilalaman nga Phil-Am nga si Eric Spoelstra. Aksyon Hotline. Grabe ang wagin may mo kay na portigid ang pamirasang taga Milwaukee Bucks. Abi nyo, kung di gina-expect naton nga ang mamira sa puntos si Jason Tatum. Daw kay grabe itong pamiraya tres nagligad. All of the sudden, ang kaina ang nagbit-bit gid sa kadalagan sa Boston Celtics, amo si Grant Williams. 27 points. Si Giannis Antetokounmpo, actually kuan man siya 25 points. Sa rebounds, 20 ang rebound niya. Si Al Horford, ang iya siningkwentro sa rebound, kamay na pulo. Sa assist, si kuan magyapon, si Antetokounmpo magyapon. Noong nanguna sa Milwaukee Bucks, si Marcus Smart naman, no, para sa Boston Celtics. Congratulations sa Boston Celtics.
Ari, ang balantayan tang next in line ni kabalo ko damo mga aficionados kon basketball, mga Pinoy bisan ang aton height medyo limitado iya kag nubo kita sang height. Kon basketball bisan sa kapurukan mi ara iya mo. Action Hotline. Ti ang do or die naman nga schedule of game subong ari mabalaan ta man ni kung sino madaog ni sa Mavericks kag para naman sa Phoenix Suns. No, kay kung sa enkwentruan ay nila sa Game 7, ang magdaog diri, no, amo man maengkwentro sa Western Conference Finals, ti ato nagahulat naman sila tong team ho, no, sa piyak nga grupo, ang nagahulat to Golden State Warriors, no, Golden State Warriors. Ti amo na, no, medyo jutay lang, lighter side sa aton balita karon nga aga, no, sa mga basketball aficionados. Kung sino sa Eastern Conference Final sa madaog between Boston Celtics and Miami Heat, maengkwentro na siya for finals para iya sa championship. Sa tunga naman kung sino madaog sa sining kuan karono sa nagahulat didto nga team nga Golden State Warriors, sinoblang kwentro nila sa tunga naman sang Phoenix Suns kag ang enkwentro sang Phoenix Suns Mavericks, no? Ti manda ang sa Mavericks grabe man ang hindi man lamako ako na kay kabalo ka may ano pagbasa ka ngalan niya Doncic, no? Purti man ni siya mag kuan mo purti man mag hampang basic na basketball actually ang iyalang hulag talagsam lang gani slam dunk pero grabe gid, no? Kamas man sa bula kang mag-shot. Action Hotline. Actually, ang dribble is part of the offense. No, sang isa ka player, galing kiti, bisan ano mga dribble, kung why ka shot, hindi niya maisip. Diri sa Pinas siya, bisan putot, sige sulod Singa, purti nga pangwaon ni mo to'y, tigaling why score kay why ka shot. Action Hotline. Tilatawon, good luck sa mga team. Kita may mga teams kita nga kuan nga ginasuportan ako kuan ko. Naga-support ko sa Miami Heat kabalo kati. Ara dirang head coach nila mo. Nagligad to aga support mo kay Clarkson. Kiti Phil-Am siya sa kay Green. Amo mga Phil-Am dito. Pero si kay Soto pag insindi ko dugong matamat naman subong no improve. Kag no ma-intra siya no sa NBA draft. Kaluwian makasulod may isag ka Pinoy nga mangin NBA player sa uli kundi kuana maayo gid ina iya para sa Pilipinas. Action Hotline. Nagapanginbulahan kita sa tanan nga mga atleta nga mga Pinoy subong second in line na kita sa nagapadayon nga SEA Games. Action Hotline. Anong pinakamadalag ko nga balita nga tuntutukan karon nga agad diri sa inyo pala tuntunan aksyon na hotline. Action Hotline. Ariho, istoryahan tani subong sa nasyonal, gailinagaw sila ba kung sino masinate president, pero doon klaro yung mangin Speaker of the House, amuning pakaisa ni BBM. Action Hotline. Ano siya na yung pihod sa House of Representative nga mangin Speaker of the House. Sa bahin naman sang Senado, hindi pa maklaro subong, no kung sino gid bala magapungko bilang Senate President. Action Hotline. Pero ginalauman nga within Wednesday, may mga update or may mga development kung parte sa pagproklamar, maproklamar kuno sa nasyonal ang pilag ka mga party list kag hopefully mga senators nga nagdaog. Action Hotline. TV Noy, preparar na si Robin Padilla. Mas pungko na dira and by June 30 isa na sa mangin senador sang pungsod Pilipinas. Action Hotline. Mag-senador ka guro action 11 di ka na pwede mag-judge sa Philippine Got Talent, no? Pilipinas Got Talent. Di na guro kiti senador ka na mo. Tiyan mo na mga development subong. Action Hotline. Pero kung lang tamunta, no, kung iangot ta diri sa lokal, walang ginahulat kay subong tiway pas ang proclamation sa nagdaog nga Pangulo sa pungsod Pilipinas
Pero kung lantawon na ti presumptive president si Bongbong Marcos nga porti ang lead gihapon no sa counting. Tilantawon tani pero kung iangot tas lokal diho ga-expect ang mga local officials naton sa province pagi sa interview the other night no 2 nights nga pag-interview 2 nights ago kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ang pagkaintindi ko sa interview ni Action Bay nagligad siya nagambal siya daw paabot ginang damo kuno nga proyekto dis Negros Occidental. Action Hotline. Mayo man na at least makabenepisyo kita. Action Hotline. Ano pagid ang mga balita nga aton tutukan ay by the way si Vice President Lenny nagpadulong sa Pungsod Amerika mag-attend sa graduation sang iya kinagot. Action Hotline. Pero magpadayon kuno ang volunteer works no may mga program siya gyapon nga padayunon diri sa Pilipinas amo nang mayo tani nga lutos ka man sa eleksyon pero serbisyo yaway man na iya nga ginalimitahan ka kunara ka sa opisina kung wala mo di ba bisan way kay kanaog sa eleksyon kung nagasige ka serbisyo publiko way man na sa mag-question sa imo. Ang nami pa'y gani kung di ka mag-interest politika nga nagapanagtag ka sang kunano da. Action Hotline. Di pa rin yung nagligad to nga may isa ka Marcos, bladumduman yun, purting viral, ya kay purting panagtagana, ya bugas, gali kayo mapapili sa senador. Sang uli na diskubriyan sang taon niya, hindi amugli itong style. Di kung di kita mo, ay siya nagdaot. Action Hotline. Marcos man tong apelido niya, purting panagtagana, bugas. May challenge pa to siya, kasi nga ako ya milyonaryo ko. Abi ang tanan gi-study sa subdivision ko upod ko nga milyonaryo, may pagwa ka mo daw. Ya ko niyo, dumdamo bugas o pangatag ko. Ti pero ako nagsaludo ko primero ko bilib ko tao ni ba. Amo na yung insakto yung obra o trabaho. Galing damo to siya kontra. No? Pati hindi lang magranon kundi pati mga pilato ka personality na inkwentro niya. Action Hotline. Daw pati itong sino gani ng dogamaoy nga klase artista? Geisler bla? Na doon naglalisay pa to sila. Doon katon to siya ni Geisler niya kita ita. Pungulay Tiyato nga na puro timan to mo. Action Hotline. But anyway, anong mga dalagko nga balita di sa aton sa lokal? No? Standby Action Alvin Graba. Ari ang balita ay kundi ang mga prisuhan, ang mga priso, mga PDLs, mga inmates, ginatagan na sila oportunidad mo nga mag-Bible study kag part ina sang ila sini nga pagbago kung tani. Baw na ano man imo nga siguro kada kulukanta nila kag pulo pangamuyo na kundi yung pulis sila nga kulukanta man lang sila. Ay Action Oliver ginapanglagari gali nila yang kisame sang police station number 8 nga prisuhan. Action Hotline. Mayo lang kay si Major Puerto nagpatigayon sang regular nga Greyhound inspection na diskubrihan bilwalang kisame. Grabe nga style mo. Action Hotline. Pasiguro sila nila kamulan to kulukanta, bulig kamo da sa Bible study, kami lang yung maidiya, lagariyo na mo ni. Paano nakasulod ng lagari naman? Action Hotline. Standby kamo kay unahon kuning report with Action Alvin Graba kag nanong panugyan sa ngepe sa kapulisan diri sa Bacolod City with this incident. Remember, may-ari man yung tabo ligad sa police station to, no? Ti budlay na nga matag ka kumpiyansa. Although kasiling kita nga hindi tanan nga sa prisuhan, silagin ba ang nagkakomiter ang nakahimo sa krimen, iban mga inosente na, iban way pa matapos ang hearing nila. Ti kung maulamid gagaling na kung magpanagyo kalain ni ang istorya. Now, ti ang mga prisuhan ni mga detention cells sa mga police stations, kuro dapat i-check naman nila what kay basi kon sige na ni pangit nila bla. Action Hotline. Ibalon tala sa report karon with Action Alvin Grava. Now, ang Negros Occidental kag Bacolod City magapabilin sa alert level status kagin papanaog sang IATF until May 31. Umpisa subong adlaw ha.
Ang Bacolod City magapabilin nga alert level 1 samtang Negros Occidental alert level number 2. Action Hotline. Pero ang fiesta subong din di mabangbang do sige-sige ng fiesta haw. No? Do mo nang nakita naton nano pagid. Ari ay i-check tani kay mid-year bonus sa mga pulis basi makatag man panugyan karon ang hipe diri sa Bacolod City Police Office kay ang ilang mid-year bonus mabato niya buwas ang kapulisan. Action Hotline. Tiway labot na lagko ng sweldo nila ang mga bonuses do kadasing marilis. Tinway reason for me nga may pulis nga mabatian pa kita nga naga-involve nga nakahimo sang illegal. Action O Hotline. puli madula na ina. Amo na so parang pilag kamadalag ko mabalita diri sa aton sining nga pagpangalagad kung may tiempo kita karon. Baki-update man kita sa sining wage order o kung ining panibag-ong update kon sweldo sa mamamumugon ang pagambalan sa lokal. No, di inablasta ni kag tiyogo dalon to sa korte siling siyang mga business sector mo kung dayunon gid ang implementasyon because sa bilog nga Pilipinas NCR kag Region 6 na nakapagwa ang Region 6 siya portik dako no sang increase tinobalipong kuno si Sir Frank Carbon Action Hotline. tin siling yan no dalon na mo ni mga committee aros korte ni kaya hindi ni masarangan o lantawon tanabi karon kung anong malabutan sini Action dahil Hotline. ka bisan dakong sweldo kung kulang monitoring sang doli damo managyapon di magsunod mga sirs, mga ma'am, siguro mo nang kinanglanon tada nga may ara sang team nga maga-monitor sa tanan nga mga employers kung sino ang wala nagatuman sang way nagasunod sang ginapatuman nga wage order number. Action Hotline. Abot mga negosyante, kumusta ka mo? Kay nareklamo to ni Sir Frank Naligan, siya dako pa yung balayran tax ang amon sining nga kwan, damo pa ya ang ipasakas sweldo sa amon mga empleyado nga kami ang mga magagmay namon nga mga miyembro ang dalagko diya kag multibilyon iya do kagagamay sing pasaka sa ila Action Hotline. pati sa agricultural nga mga workers araman Action Hotline. amo na sa parang pila ka madalag ko ang balita nga aton tutukan karon iya nga Lunes diri sa inyo palatuntunan Action Hotline ang aton pagpangalagad karon nga agaboylog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to unahon ko lang ning report sa patrol kay na-interview ni Action Alvin Grabang Hipe sa Police Station number 8. As a matter of fact, doon na muno diri ang sang Hipe nga may suspect na balaan nila kung sino ito nagkitkit ay estay naglagari isang kisame. Uy, sino yan tuman? Patrol reports. Action Alvin, good morning. Action Art, good morning. Na paslawan ang mga inmates ng police station number 8 sa plano nga magpalagyo matapos na diskubrihan through Greyhound Operation Inspection kahapon sa mismo sa selda sang mga preso sa police station number 8 nga sa diin ang kisame sang detention cell sang male inmates facility nga himo Action Arts sa Sansalon ang amat-amat nga ginalagari sa mga preso. Ay Diyos. Sunod din kay Police Major Jory Puerto, ang station commander sa police station number 8, sa ginpatigayon nila nga regular Greyhound inspection
mga kapulisan after action arts ang election kag nakitaan nga may ginsasan bala nga kabilya sa pinakapunta abi sang male inmate sa babaw ayon amo nang nagasilbing thrilling o kung pisame nga himo sa Sansalon Action Art sunod diri ang kay Puerto sang na-discoveryhan gilayon nga gipapalo ang iya sining true information gipabalo siya aksyon na art no sa mga kapulisan nga may plano ang mga inmates nga magpalagyo matapos nga na-discoveryhan nga may mga gindagaring nga porsyon sang kabilya. Actually so sa iya kung ang kabilya bala aksyon na art ang kadagpoon kamulagko bala. Kulagko ba? Oo, dagko magambol niya magambol kita yang kamulagko nimo. Dati dako. Tapos sa babaw sina may mga mesh wire pa aksyon na art. Pero ba si substandard bisan nako? Galing kayang substandard, when you say substandard, gamay na sa iya mo. Oo, gamay na siya. Pero iniya, dako. Kumagamo niya ka dako nga daw kumalagko mo, doon mo na nasa ginimo mo to sa balay mo nga kwano? Oo. Nga pang kwan bla, pang kwan to sa lublaks? Yes, action na art, no? Amo na ka dagko ang kon mo, horizontal kag vertical sa construction sa balay. Amo na. But anyway, sunod din kay Puerto Action na art. Ang sa police station number 8, may ara 25 ka mga priso. Ang majority sa mga priso nga bilanggo dira ang kaso illegal drugs. If you may gabi remember, ba? Action art, mga milyon bala nga balor sang illegal nga droga amo ni ang kalabanan nga nagkaladakpan sang grupo ni Puerto. Sa pihak naman nga detention cell may ara man duha ka mga babae, but anyway ang paglagari sang kabilya sa sulod sa prisuhan action art natabo sa male detention cell action na art. So sa sinang gilagarian no kun inang kisamida nga dira na butang ni mga inmates, dira na butang to nagkaladakpan nila nga milyon ang recovery. Correct. Dara Ay. action art dira na pahamtang ining pila ka mga priso sa upod sa 25 ka mga priso action art, no? Now, paano ini na diskubrihan? Kag posible paano ginlagari? Suno kay Puerto Action na art, posible, if you may remember, during election time, ang iban nga mga personnel sa mga police station, dala to sa Iloilo bala action art, if you may remember that during the election, Okay. that may jutay ang iya sini nga mga men. And ang ginahimo diri sang inmates nga kada alas 6 sa gabi, kag ang alas 9 sa gabi action art, gapati gayon sila sang prayer meeting. Okay. Magambal kita prayer meeting, may ara na kantahan na mo. Gakanta sila sa mga religious songs. Pagkanta action art, may posibilidad nga dara ginalagari action art. Ay, Now, as to kalain. material, Gakanta galito, Hallelujah, gasinyas ko rin niya lagari na da. Fiona, kada alas 6 ang gabi? Oo, alas 6 Purti sa gabi. man ang nga una style ba? Oo, amo nang una nga prayer meeting. Prayer meeting, prayer songs nila. Okay. Oo, tapos may alas 9 pa na. Kada kanta nila, may posibilidad nga dira ginalagari action art. Once na magkanta, dabo 25 makanta. Isa lang gani kakanta, galing kay kun sa karaoke, iya mo videokihan niya lain. Daw malipong nga gani ko magkanta nga kwan. Oo. Sa mga gadaigon gani makabugdaw kagid. Correct. Na- Oo. Nga iba na tag 5 lang kabilog. Gani man, then how much... Ti kapin ba kun ara kamo da sulod prisuhan, magkalanta guro kamo na gadaguhob eh. Oo, kay kuan pa, solid pa daan, ti simentado, ti kung mabatian mo ang sounds, kanta lang din mo. Pero sa pagpati, posible sa jailer, Okay. kakanta ni sila, ka-prayer ni sila, ti sige lang, pero may galagari gali action art. Aha. So, amo ni ang posibilidad nga sunod diri kay Puerto, nga kay komo jutay ang ila sini nga personnel kay ga-serve sang eleksyon. So may posibilidad samtang kakanta ni sila dara naman ginatimingan ng paglagari. Now as to sa material,
kung bala, lagari sa salsalon, Okay. kung base, posible, strings ang gitara, Strings ang gitara. oo, base, posible, hindi pa nila action art ma-identify kay during the Greyhound operation, wala na. Why did the action wala sila sa Nadula na itong mga posibleng gamit nila? Yes. Ayawer? Oo. And isa diri action art kay Puerto, ang isang natapos na ni ang paglagari sa mga isang kabilya, posible makasulod isa ka tawo, makagwa. Nga ano kaikit ni siyang kwanaw? Napamangkot mo, Sir Puerto, ano kaikit ni siyang ilang kisami nga rihas ni? Ikit action art sulo sa iye. Galing kay ti damo na kabilya nga kuan bala, nakakas tapos ang mesh wire. Ang mesh wire normally ginausan na kung kaisa sa may mga construction. Okay. Ginahimo na lang decoration. But anyway, action art, amo na yung mga nakakas kag kung posible na dayon ang pagpadagyo sa mga inmates. Hindi sila maagi sa pinaka main entrance ng police station. May kisa may pagid action art, pakita mo da sa picture nga ginpadala ta. May ari de. Action Oo, JM, may hindi ari. biyang kwan para makita ta. O, te. Ti Ah, kayo may ato pa man na, din magi na be, why kasunod ang picture mo kuno? May kasunod ang picture ko. Daw na Abi isend abi liwat be kay para lang tawon ta kunan. Kundi may ara nga rihas, ati ga service nga daw kisami siya, pero sa babaw sina luwas sa Miss Wire. Why niya kisami nga plywood daw? Yes, sir. Aran action art. Oh. May kisa may paginayang plywood sa babaw. Nga ang Okay. buwan naman nila sa likod na sang prisuhan nga sa may compound na action art pagkanto bala na sa I think hindi ko magsala sa gym. Basta portion sang compound man sa barangay hall action art. Ti kayo sa panukoy na sila subong, di ba? Yes, sir. Sa may pahanukoy na sila action art. That's Okay. why, nga sunod sa iya, nakilala naman nila, actually, ang pinakamayor cooper, 3 ka mga tawo. Mo tatlo. Oo. Pero base kung di ba na sila naglagari o kung ano naging gamit nila nga ginutod sa kabilya? Oo. Gani man. Action art, i-check na lang ini. But anyway, action art, ari ang pamatian ta ang pahayag ni Police Major Richie Gohi. So, Domingo, yung Greyhound naman sila, iba naman po nga may nagarit na ang... Action Alvin, do si Puerto, man do hindi masiguhin na da? Puerto, Roder, si Puerto action art. Dahil may natulad daw ng pag-Greyhound, yung election, may ang tao ko dito. Amunod ko rin yung ila. Alas 6 ng hapon, prayer na sila, nakakanta. Puro, santang daw sila, ang may isa nga nagkip sa kanto, sa pabilihan. Tapos pag alas 20, kanta naman sila, prayer. Managuro na tayo magkagalit na dito, para hindi na patian ng daw. So, Saka nakapag na itong pinakapilihan. nila ginahimo, sir, kada gabi? Ako din siguro, pag mag-prayers na naman ganita, sa nice possibility sa akin. Yes, Major, sa noon na-discoveryhan nga may mga, it seems nga, yung rehas ginlagari na, sir. Sa sabat po sa hapon. Yes, sir. Pero amat-amat na to, sir, o may mga nakakas na gid sila nga mga kabilya, sir? Ang kakas na, hindi pa, yung makaiko na biglang pinakadapo nila mga puti. Kung makapalagyo sila, sir, di na sila makaagi pagkatunan sa atop, sir, na, no? So, bali, nabilihan na yung lipot. Isang linga. Hindi na sila yung sponsor ko. Noon yung plano sa karon, sir, sang inyo talatapan? Subukan ang bisita, hindi anay, kita ikontrol anay. Hindi na pagkaon, hindi na sila makalapit. Tapos subong nakawilding naman sa pagka-repair ko. Tapos ipa-repaint ko rin. Kaya yung pakatay ng mga tuyan, putok sila kayo. Fencing ko pala sa isa kasi exist na kayo. Ang kalabanan sa mga kaso sa mga inmates ni sir? Halos ni drugs. Drugs po pa yung mga recovery nila. Dapat namin. Pila gani ang inmates sa babae, sir? Pag yung babae, diwanan sila. So, fencing ko yung lalaki. As initial, nahibaluan na kung sino pinaka-mayor cutter sa sininga plano pagpanglagari, sir, sang rehas. Oo, sir. Pwede natin hingadan. Pang bansa, pang tanamin, may investigador, ang ating investigador. Paano ba natin? At silang Action art, wala niya personally ginmensionar
Oh, pero tatlo ka dapat mga- siguro tay kuanan gini sila. Ya, dapat siguro sa iluhon na lang na sila to sa bakod nga facility. Oo, pwede naman sila i-silo siguro action sa halimbawa sa Handumanan, may araw. Nga sa una, ano ginagamit mo ya sang nagautod ka kabilyaw? Luwas sabi Ay. siya lagari gina yung pangkabilya bla. Kabalo ka, eksperto ko sa sunod. Ang expert ko na, string, kanta-kanta, strings ng gitara, pwede na. Ah, pwede. Laway hindi madala, no? Ay, Kaya siling mo basi kung may kapalapit ka priso sa Ria, siling mo, ang laway mo, ikuha na basi kung magabok ng kabilya, hindi na yung Ay. gali ko, no? Hindi na yung guro kakwa. gano'n man. Muna action na art, no? Pero at least, at least nahibaluan, na-discoveran. Ang importante diri action art, sa temprano pa natap na. Correct. Plano, sa Baw, mga tani na ko event- nga pala mungol sa hipis, sa Station 8 na ako nakalusot to sila. Dubduban po tong sa station number 3. 3 o kunto, ang nadumduman ko, Station 2, no, nakagi man dagagin, kwanto, galing doon, nagsurrender man to. Oo, sa station 3, may ara man to mo. Ginagari man to nila action art. Ah, Oo, sila to ka mga inmate man ang nakapalagyo. okay. Oo, kay nakapalagyo, ginagari man to nila. That is why, natabo to, ginpa-welding nila, di ba? But in effect, action art, sunod diri kay Puerto, Mm. ang natabo nga ining pagpanglagari, ang matabo ni, medyo stricto nga wala danay bisita action art. Kung dulong sila pagkaon, ang pulis lang madako. Action art kag ihatag sa pangalan sang isa ka preso kag ginadumilian na ang duyan. Duyan. Oo, duyan. Kunti kay 25 ang Sabing 5, hindi sila maginutok na. amo gani action art kay kunti para Ano sa kalapad mga- ding prisuhan naman ang ila detention cell? Oh, nakita na nato na sulod action art medyo gamay gid man eh. Gamay. Ti ano silang gamay magtulog, tindog? Ang ibanda pungko na lang gid eh. Ayos. Kung dugay ka na, kung mayor ka na, prisong mayor ka, kung makaigda ka, that is why ang iban may duyan para ma-decongest ang ang jail population. Aha. Oo, para ma-decongest. Nabalaan yan. kung kapagabok sa gabilya, ihi mo, ti hindi ko imposible yung mga pasumpitan mo, ihi mo ka sa babaw to. Na, matulo na. Grabe nga style, no? Oo. Pero di dapat siguro ang ini lesson ini hindi lang station 8 da no si iban nga detention cell sa mga police station i-check nyo nga daan da kay ba si nagkalagabok na blabangon sa kadugayon. Na isa pa na action na art, no? Oo. Kabay yung mga eye opener sa tanan man nga mga preso or rather bilangguan. Kag of course sa mga kuan sa mga jailer man nga regular inspection gid Okay. as much as possible. Kag ang ila sining regular man nga greyhound operation. Sige, kay daw ka pangilay na di ako may obligasyon ko. Support gikan sa patrol ni si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Hotline. Ay, Bertie, so ini magaserbi na naman nga opener kagabay pa sa mga hepes ng kapulisan. Check nyo gid ang inyong facilities kay bisan ang Bureau of Jail Management and Penology nga facilities gani malutsan, much more nga dira may jailer lang kamo, hindi iya tanan priso lang ginabantayan kundi ga response pa sa mga call or mga crimes and incidents. Action Hotline. Kay kabay pa, no nga hindi na masulit, ining opisyo da grabe mga style, no? May lagay ba nakapalagyo pag Greyhound regular checking na diskubrihan. Kakas na ang pilakabahin sang kisami. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship is brought to you. Alamin kung paano sumali sa... ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi Uy. wala kay pinagamat-amat pumansa ka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Daw kuan bando takilid man ang Phoenix Suns subong sa Game 7 no kay 30 nga bansi sang Dallas at the end of the first half no sa second quarter sa mga basketball aficionados na no do way ka pakita si Devin Booker sa niya sininga abilidad nga si Chris Paul Action Hotline! Ti 30 puntos ang bansi ay pertini nga dalalagson sa second or sa third and final quarter of the ball game. Action Hotline! May nga gagali kay Shirley Santillan, Risti Tuto, kag Elizabeth Malaka, Gamala, no Elmore Tulusa Juanitas, kag Mariano Durado, Jenny Ann Bilicano, kag Luis Locsin, Juna Jan Alimpuyo, kag Milani Mendoza. Oy, regards sila nang kay Kagawad Ray Hicana, Boy Andales, Ana Sinuro, may nga gadra niya happy pa shout out sister-in-law ko si Ang Pris, happy birthday sa Oriarte Subdivision, La Carlota. Rodel Andrada kag Imelda Gavan Salmurin, Yurilin Pabalinas kag Ronaldo Galinea Humayaw, Migs araman si Titena o Titi Nena, Barjin kag Fred Fos Noble Jr. Vergi Olpinda, good morning man. Rofi de los Reyes, Vergi Olpinda kag Fred Sailongo, Dors Kento kag Milagros Pacheco, good morning. Action Hotline! Ang mensahe nyo dugaya kay Sir Utay Benedicto niya, tamayaw lang kuno si Mito Solitario, Otol Solitario kag Toto Romeo Canoy sa Barangay San Jose, si Palay City. Ayos, alas 9:01 na. Sa iluan ko lang very quickly no, si Sir Matir, antes ko katuan ng iban pagin nga mga balita, no parte sa alert level 1 status ang Bacolod until May 31, i-check karon talang na sa mga local officials dito sa Bacolod. Kag update by the way, ang balita gali sa Bacolod City Hall, si Mayor Bing magaselect man sang mga individual nga mag
mangin kabahin sang transition team, no? As a matter of fact, si Mayor Bing ma-designate, no, sang mamuno dira kay transition period amo nang importante, no, ma-process sa mga documents, ma-preparar. Lain sing una may isa ka bandwa ko na balaan to ang alkalde nga kilala ko nagdaog sa eleksyon, pero pag abot niya sa opisina niya after the transition first day of work siya, do hindi pa siya kapungko. Kay pating pulungkuan, gindala ka outgoing mayor sa balay nila. Ay, kalain. Siling ko ba, mayor, ka na rin hindi ka pa kapungko ba? Ate, may plastic chair pa man. Kay pating pulungkuan, yagin nadula, no, sa sulod sang munisipyo. Ay, grabe man nga abilidad. Anyway, so, Mayo na, no, kay at least makaumpisa na by June 30 ang mga bag-o nagdalaog nga mga opisyales naton, no, gag mga incumbent makakontinue na sang ila public service. Ariyo mangayo lang ko advisory man sa kay Sir Colonel Joseph Thomas Martir sang BCPO. Kay gusto ko ni baluon no, ang hambal kay ina ni Sir Puerto, Major Puerto, may lang na diskubrihan nila siling kung maprisuhan guro sa mga detention cell ni sa police station, dapat gin man i-check, no? Kay makon mo na ginlagari. Ito yan kung paano gin pangutod ang kabilya sa station number 8. Online sa hotline. Tiyang pulis na tundi gimani bastante sila sang budgetary requirements para nga mapakayod akang mapapag-on kon unless nga may ara sila, may ara maintenance and the other operating expenses, pero hindi mo na enough. Joining us over the phone is the Director of BCPO, Colonel Martir on the line. Sir, may ngaga. Action Art, good morning and good morning sa listeners sa Action Radio. Salamat gid sa time. Siling ko ginuuna talang ka kay iniblang parte sa natabo sa Station 8. Siling ko magaserbi naman ni guro nga i-open air nga siling ni Major Puerto. Basi mayo lang kulukantan la during sang ila sining instead galing nga mga muyo sila sa ila sining mga prayer. Ay, sos may nag-idea galing nga pangutdo ng kisami kabilyangin obra station number 8. Sir, with this incident, nanong instruction mo kay Major Puerto? Yes sir, hindi lang na kay Major Puerto ang instruction, no? But liwat-liwat na nga gina-conduct namon nga dapat mag-inspect na. Ang officer of the day, amo ginanggalibot permis sa station, kaya remind gina sila, i-account ang preso, i-check ang mga selda. Amo gina-terminate. It's good na ginahimo tana, that's why na-preventa ng mga makapalagyo, unlike dito na tabo sa Talisay Correct. Monitor naman to, that's why nga gina-remind na gina sila. Aha. So ining pag-check sina kag nagpagpakay o kung may mga diferensya, ano na sir man, funded na siya under sa BCPO nga MOOA nga ginahatag sa mga station o police stations? Yes sir, may araman ta gamay man ni MOA kung amo kinanglanta na nga ipa-repair, amo mo na ang ginagaston sa tanan. Nahatag na tanan sa ila. Correct. Now, kag ang nami sini kay at least nadala mo lang bilang reminder kay tuod na ang natabo to sa Talisay nga Talisay to sir no nga tong priso nagambal siya nga sa pananakit ko nung tiyan niya dason sus nagsirit gali kun di kaluluoy man to yung nagpagwa si esprisuhan. Yes sir, oo ba ikaw di mo na ba siguro administrative case will be filed against siguro sa concerned duty, but diri sa aton na mailang kayo na prevent ina hindi lang na kayang aton reminders sa mga concerning detainees, ina-remind na sila to check else motels, tanan na halos. Aha. Kag siguro ang entry, no? Oh, yes, Colonel. Ang pagpasulod siguro sa mga nagabisita da pag-check sa mga baggage nila or bisan pagkaon ganito ba si pwede palutsan nga pwede magamit sa pag-eskapo nila mo? No, yes, sir. Kaya considering nga very active man Aha. Ito na ko siya ma-detain ma-attempt man na sila magwa, but with our resiliency or katisan man sa atong Station 8, nag-conduct man sila Greyhound operation, that's why na-prevent na ginaina nga matabo. Pero sa Greyhound operation, sir, nanong report nga nagdangat sa imo, may mga recoveries sila nga iban to, mga illegal contrabands nga rasulod?
Yes, siguro na nag-attempt nga manglagari na that's why nag-conduct sila. So may mga recovery man sila siguro ng mga lagari nga may na ginatago pala. Pero mayo kay duway ang mga cellphone sulod, no? Yes, sir. Oo, mugin na, sir. Oo, okay, budlay na kung may communication na, masapos pagin mag-contact sila sa makilala nila. Oo, mugin, sir. I-prevent gina dapat. Hindi. Anyway, gamay mala ng silda nila, ara malang sa likod sa desk officer, that's why nga ma-monitor gina nila. Gani man. Anyway, isingit ko lang ni buwas nga adlaw gali ang mid-year bonus sang pulis. Ihatag na sa release na kuno ba? Ano ang mapanugyan mo din sa mga miyembro kag kapulisan sa BCPO? Yes, sir. Oo, amon man ang report nga nag-abot sa ako, no? Panugyan ko lang sa mga personnel na mid-year bonus will be reserved. Tiga na gid sa pangangailangan, hindi lang paggasto basta-basta. Just like me, naka-reserve na ng akong mid-year bonus tong bayad na tuition action art. Correct na. Kundi itong intended sila, dapat unahon ng priorities. Hindi kay ti gamiton mo karon sa kunano, dira nga da hindi gid man sa blaki ng lanon kapag abot sa tiyempo kundi libog ulo mo iya. Yes, sir. Amo gina, sir. Dapat we have to spend it wisely. Sa mga PO1, mag-amo na mga pilang mid-year ang ila sila nga bonus, sir man? Siguro ang kwan man na action art, ang basic man nilang muna mabato nila every month, amo muna siguro ma-receive nila. Okay. So mga pila na ganing PO1 subong, sir? Ito mga 30 man na sila. 30,000 do? Oo, damo man na. Mga 29 plus na sila. Okay naman na sa buong sweldo sa mga PO1. Gani. Ti, amo na ang batunon nila, bali full gina ang batunon la or half sina? Full gina siguro, sir. Kaya sa December, may amo naman na mo mid-year kag Christmas bonus. Ti, ara man lang galina. Dapat kwan gid kung anong priorities kang kinanglanon na mo ginunahon kay mayo kung makapalapit lang sa imo kang mga ngayo na nga masiling kernel pa wala man ako malang tabi. Oo, sir. Kinanglan kita. It's like me, una kita ang enrollment. May estudyante pa man ta. Dugay makagraduate naman. Gani. Amo gina, no? Ang hanap buhay, ang pangabuhi, tatuod. Kinanglan na, hindi ka lang handom gid siyang mas mataas, kaya hindi mo gid ma-afford, kay dira nagasugod, umpisa kung kaisa, nga problema kagid. Colonel? Ay nautod ang linya niya. Sige lang, ibalikin na lang siya, pasalamatan na lang siya. Kaya anyway, may kwan diri may nautod ang linya ni Colonel. Now, at least panugyan sa pulis, gamiton gikonosil ni Colonel sa husto ay balikan ta rin siya, nautod ang linya niya, basi may mga activities man dira sila karon sa BCPO. Action Hotline! Ayos kay kabalo ka 30,000 is 30,000 kung kabalo ka malang mo galing sumo nga panimpo to ang 1,000 bla mabaklan mo lang masipad-sipad tapos gid sir na utod ang linyata pero thank you gid sa time ginatag mo karon nga hopefully mga pulis naton sa BCPO, congratulations sa inyo gali kid dako recovery niyo sa illegal drugs last April. Yes, sir. Salamat din, sir. Pasalamat na kami sa tanan nag-support sa among endeavors, no? We have to continue our drug operations. Salamat din, sir. Salamat. Good morning. Action Hotline! Ayos sige. Amo na, no? Gamiton lang naton sa mayad. Kabalo ko ang 30,000 hindi giman na sa sufficient enough No, kapin pa kun kabalo ka kun pulis ka, bago ka naman lang pundar, nagpangasawa, nagpangabuhi, damo ka pa man kautangan, sinamo ka experience kita na, singuna, may bata ka nga ginagatas, sus, ano-ano man lang may ginapa-eskwela ka nga kulihiyo, grabe, halin sa gatas, ang iya diaper, tanan nga kinanglanon, lain ko magmasakit pa, baw dako nga pala mungol imo, tikon bago ka nagkuha sang balay mo, may luti kag balay ginabayran, mo na bla, tigaling ang pagpangabuhi at hindi manabot ang balon, makakaon lang kita, be satisfied. Kung ano lang dira ang income tati, dira lang kita no? Amo na nga kung kaisa nagakatintar maning mga, hindi lang sa pulis and other government agencies, no? Nga kung kaisa gakatintar, nga maghimo di amo, kay gusto man nila nga
mayan man ang sitwasyon nila, hindi niya overnight, kinapangabudlayan mo man mo. Action Hotline. Pero kung mag-venture kaya into business, which is a legal business, ako saludo ko ni. Siguro nakita kong hipid sa si Sir Villarias. Believe ko to sa iya mo. Sugatay kami sa Burgos to. Lukdo siya isang ining ga-deliver siya tubig. Sila ko gano'n ka, sir? Na-deliver tubig. Especially after pag-retire niya. Siguro tingin siya noon, niya amo niya ang panghanap buhay. Inayasaludo ko ng pulis. Bisan traffic enforcer gani nga mag-day off, oh. Kagi ko may kita ko sa may Gaisano City. Galibod siya mga puto, mga amo ng gusto ya. Hindi ba nabot ang balon nga pero sa akon gani ko isa ko galuto sang barbecue mo o nga mauya ka na kay imo na iya kung may income ka nga ila luwas kung mapasok ka na guro ti imo na isa lae. Action Hotline. Si Action Juricel lantaw bla dugay ba si kun siya na ning supplier sa Amargoso sa bilog nga Libertad galing ka problema to siya kay kuno ginbaan. Silinggan na dog kuritoy toy kay niya pa rin nagkuritoy kay damo-damo niya tubig ginkuaan niya pa ay kaluoy man kay Pre Juricel may nag-hire pa siya nag-arkila siya sang water pump hindi kay para patubigan ang gintamnan na Amargoso pasuyupan tubig galing tido daog mas maninoy mo basi may mga bulig man aguro sa kwanda no bulig sa mga farmers Action Hotline. ang ayuda nga sa farmers nga ginambal nila daw hindi man naton makita ni no damo mga government agencies nga may gina-offer sa farmer ang isa nga bantayan tagid under BBM administration hopefully sir kung sino man ang mga appointment mo diri sa Negros tani mapalabot to no sa BBM administration galing by June pa sila mapungko ang isa gid ka problema gyapon sa pumuluyo mo ning kwano sa mga mangunguma ang kamalahalon sang abono na abono kag pestisidyo puwerte ka mahal. Action Hotline. Oy ginapay balo ko lang gali antes ko mag-commercial break. Sa tanan namon nga mga himata bala, no kag kaparientihan dira sa area sang Kawayan, area sang Kanduni, area sang La Castillana, Isabela, Bacolod, even dira sa Tabok. Galing nga mga taga damo kami parienti sa Tayhupon nga side, no? Dira sa may kwano, sa may Tabok, no? Especially Tigbawan area, Napnapan, damo kami pariente da. Napaybalo kamo nga aton sini 9th nga family reunion, no? Sang Tayhupon clan, sa palabuton ina nga May 20 and 21, no? Biyernes kag Sabado. May parada actually sa 20 kay ang subong nga side ara sa pamilya ni Lula Faos. Si Lula Faos ti ang coordinator nila da subong si Sir Eric nga principal da Sinigaran, no? Ginapay balogid sa inyo nga ang aton nga program sa family reunion naton ika-9th ini nga family reunion magaumpisa sa 20 and 21, no? Ma-overnight ang bilog nga pamilya dira sa Villa Cornelia, no? Sakupan actually sa Sipalay area. So after the parade drama direkta kag mag-overnight and then may family bonding and programs, ang bahala da sinang bibing, no? Itabag kag si Sir Eric Liardo, no? Sila nang bahala da mag Singguan, no? Sir Eric Liardo Singguan. So ara da kadto ka man kilitay kita mga pamilya ni Lula Tunying, pamilya ni sa kay Lolo Indo kami nga side, sa pamilya ni sa mga taga Magalyon, no? Mo mga lula na mo nga urig-urig nga nagalalabot dira. So kilitaay kita dira, no? Hopefully makahingagaw ko bisan bas hindi ko interest sa parada but I will try my best to be part of the family reunion by Saturday kay kabay pa makakuan ko din o makalisensya ko para makakita ay kita dira, no? Thank you gid. Iyasang kwans mo kay Lula Paos nga family side ang sponsor sa amon ika-9th family reunion. Kita ay kita dira, may pulo paradang gamay then tililipon kita. Sige. Diri ko pangapi sa silin sa kapihan Pastor JP Castillo. Oy bro, kanong oreta? Good morning. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo, pressure! Ang Dallas yung 41 puntos sa kung nagtaya ang posta ka ni sa Phoenix ga hilanat kasi ni mo ay perting abanse. Action Hotline! Sige, galing third quarter pa man. Basi kabawi, pabla. Kay Priscel, Doktora Plutenia, siling good morning, Action na Art. Taga-monitor kami diri sa Abaday Sky. God bless. Halong permi. Ikaw man, ma'am, salamat gida. Amo man sa kay, si bro, kanooreta, nabasa ko na ni Kaina, no? Musta listening monitoring nga pisa ko no, si Mary Grace Kamangyan Lanyuhan. Watching here from Barangay Minuyan, Morsya. Salamat na si inyo. Araman si Rhea Riblora. Okay. And the rest of the gangs, hindi ko lang ni mabasa ng iba, no? Partigi ka. Why naging ko tiyempo, abi, no? Pakarunan ko niya sa Bacolod City Government ka mga update sa setup sang transition team kag latest ano nang nalabutan nila. Oy, may gamuno gali sa akon ba si IPM ka monitor ka mo da kay sa kwan kuno ho sa may Granada area do damo dira way makwan makulikta nga basura kapin pagid sa mga subdivision das babaw. Sige, taga IPM basi ma-respondihan nyo. Action Hotline! Kaya nawagi ko nung nakakot tong mga salakyan, anong tabo? Action Hotline! Why na tagaling time, diri sa aton sininga pagpangalagad, diri sa Lunes, nga presentation sa inyo palatuntunan Action Hotline. Ako naman Action Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.